Lang sa isa ka estasyon. Yung bumbo ya. Way manaslay kapag gusto ka lang niya kung dahil kayo mati. Basta ya, bumbo kaya Japon. Pag gusto ko gadya nga mabayluhan kaya ang amon niya nga kuhan bumbo. Gapamati lang ko sa piyak mo. Bumbo radyo gid kuya mo. Oo. Buti sa piyak lang ko gapamati. Yang isa ya ka radyo. And Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radyo, Philippines Standard Time, 45 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Maayong gabi Pilipinas, Western Visaya, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Hanay sa gabi. Diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz frequency sang inyong mga radyo. Subo nga adlaw Webes, petsa 30 sa bulan sang Disyembre sining nga tuig 2021. Kag isa na lamang kaadlaw mga kabombo no, magatakop na ang 2021, ato naman iga-welcome ang 2022. Kag sinya gabi inyo mangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Aton dira ginabi-abi ang mga nagapamati sa ilang mga puluyan, ilabi na sa mga naga-tune in sa 630 kHz humanin sign on tub-tub sign off. Subong man sa aton mga kabombo nga naga-drive no, nagapamati sa radyo sa ilang mga salakyan samtang nagabiyahe, kag sa mga nagatutok man sa aton nga Facebook Live, maayong gabi. Sarang nyo naman kaming malantaw sa YouTube. Hindi lang kita live sa Facebook, mga kabombo, no, live naman kita sa YouTube. I-search nyo lang ang Bombo Radyo Bacolod, kaga hindi gin magkalipat nga mag-subscribe. Sinigid lang mga gabi, no, isa ka sunog ang nagluntad sa isa ka Korean restaurant dito sa SM Bacolod, ining Sangyup Masarap bala. Bawa kayo na, dito pa kita nagikan sa SM, no, kaya naghingagaw bala sang sale, sa shopping, kadamo gid sang tawo, kaga tanan nga kalan-ano, kalagba sang pila. O sinigid lang mga gabi, pasado alas 7, ginapuog sang aso, ining Sangyup Masarap sa nagluntad nga sunog. May mga pictures kita nga ginpakigbahin no, sa aton nga Facebook page, halin sa sulod sang restaurant, no, ang aso naga-itom gid. So kitaon gid siya dito sa North Wing sining SM Bacolod. So aton karon no, checkeron kaya Bombo Gracelyn Lubaton ko na ang mga dugang information no, kung ano ang gintunaan sining sunog, kung mayara balasang nahalitan, kung may nasamaran, kaga kung ano ang kalawig antes ini ang natapna. Sa mga mahuyogon, dira bala sa Korean food, ining samgyupsal bala, dira na no ginaluto sa table, ining meat, kumbaga do kabahin, ina siya sang thrill bala sa pagkaon, sining Korean, sining samgyupsal, galing kaya delikado no, kaya ang griller bala, kung nabutin, ara man sa table, ti ang kalayo, ara lang dira. So aton karon na kuhaon kung ano gid ang tulid, gid nga impormasyon nagikan sa Bureau of Fire Protection, kung ano gid ang natabo. Buwas no, katapusan ng adlaw sang tuig 2021, madamo ang nagahingagaw sa year-end sale, kadamo sa mga sales sa mga malls karon no, ang kilala gani namo ni Bombolyani, naghingagaw gito kaina pamakan. O sini nga simana ang lakat ng trapiko sa mga dalanon, mabatyagan mo na naman liwat, pilaman ka bulan nga mahawan ang dala no, apang lately mabatyagan tagid nga do nagaamat-amat na kita balik sa normal. Sa gihapon no, especially sa sinibilang season, maghalong gid kita no, kag mangin vigilante gid. Subong adlaw ginasaulog ang ika-125 nga death anniversary ni Dr. Jose Rizal. No, may mga kilala kita nag-greet sila ya happy birthday subong adlaw kay Rizal. Abi nila kay Rizal Day kaadlawan sang aton national hero. Death anniversary sa karon no, ni Dr. Jose Rizal, kaga nagpatigayon sa mga seremonya no, ang local government agud nga ikomemorar ang ginhimo
niya Dr. Jose Rizal. O ginpaanggid gani niya Councilor Renesito Novero ang pagkabaganihan ni Rizal bala sa mga frontliners, sa mga vaccinators, mga public servants, no, mga modern heroes nga naga-go beyond their call of duties. Ginasakripisyo ang ilang mga comfort bala para sa ikaayo sang aton nga komunidad. So sa sining nga adlaw no kadungan sang pagdumdum naton sa nga ginhimo sang aton nga national hero, mangin pagpanghangkat man ini sa aton no to look at ourselves also kung ano ya ang aton nga mahimo, hindi lamang para sa aton nga kaugalingon kundi para sa iban nga tawo kag sa aton nga komunidad. Dugay-dugay aton man check karon ang sitwasyon no sang syudad sang Bacolod sang dalanon kaya Bombo Gracelyn Lubaton medyo malinong pa no sa karon apang buwas lauman ang mga nagapinalupok na sa dalan dito sa may Puro Carvic do kakululbaan maglabay kaya gakakibot lang kita may nagalinupok na sa dalan. O bago lang may naglupok na naman no. So panumdom lang sa mga designated areas lang kita dapat no kagasara nga makapalupok sa mga firecrackers no. May mga gintalana nga firecracker areas no. Ang mga designated areas, firecracker zone ang aton nga kapulisan. Samtang nagadugay no, nagadutay man ang mga nagaka-record nga firecracker related incidents last year no. Magamay man to kung ikumparar sa nagliligad nga mga tinuig. So hopefully i-welcome o kung ma-welcome nato tanan ang 2022 nga safe kaga wala sang pilas no wala sang samad bangod sa palupok. So okay man nga maglingaw-lingaw pero let's be responsible lang gid. Aton man na checkeron kaya Bombo Gracelyn Lubaton ang tuhoy sa bypass operation no nga ginpatigayon sang aton mga otoridad dito sa may syudad sang La Carlota. Kapin 100,000 pesos nga balor sang suspected shabu ang na-recover. Diri naman niya sa syudad sang Silay, isa ka lalaki na aktuhan gid nga nagapatigayon sang illegal drug trading. Terrible no, wala niya pili, wala holiday, wala sang exempted nga adlaw no sa mga durugista no, adlaw-adlaw nagapatigayon sila sa illegal nga buluhaton tiining mga nagkaladakpan didto gid man New Year sa prisuhan. Aton man checkero ng update tuhoy sa isa ka pulis to bala madumduman yung mga kabombo sa Disyembre 25 no masubo nga hitabo kaya Christmas Day bag-o lang ginatapos ining bagyo man pero isa ka pulis ang nadulaan gid sang kabuhi matapos nasunog ang ilang balay. So ang latest update no nalubong na ining ang pulis no Jobert Jasanta no kaga aton checkeron karon kaya Bombo Gracelyn Lubaton kung ano pa gid ang dugang nga detalye tuhoy dire. Samtang ang mga bitaw officers no nang dakop sang mga jeepney drivers nga nagalapas sa mga pagsulundan sa trapiko apang imbes no nga kuhaan sila sang lisensya ginpaskwahan kaginatagan pa sang tsansa ang mga ini. Sudo kamayo ni aton ini checkeron kaya Bombo Gracelyn Lubaton kagayara na sa piyak nga linya ang patrol. Bombo Grace, please come in. Bombo Jare. Live kita sa Go no sa diri sa provincial capital. Padulong kita Bombo Jare sa public plaza syudad sang Bacolod. So subong nagatuloy na rin Bombo Jare until now ang atong siningin mga dalang halin kang ina sang basa sa gihapon. So ang ina Bombo Jare sa Libertad Public Market bisan nga maulanon ang tiyempo nga madanaw ang mga otoranta wala gid sang kapangwayan sige pare-pare kad bakal sa ilang kinahanglanon para sa Bombo Grace no sa panghanda bala para buwas. Yes, Bombo Jare, kay manamit nga pagsugalaw natin sa bagong tuig nga 2022 ang atong mga kauturan ang nagparik-parik yung pina kaganabakal ang ilan sa mga kinahanglanon. Kag Bombo Jare, ang lakas ng trapiko mag-ina sa kulid. Kay ang iban nag-decide dyan nga magbakal sa adlaw sang December 30 Bombo Jare kay bus pero hindi ka masako in-expect na nakadaan no kaya ragid siya sa mga kauturanta nga mapaulihi ginaya Bombo Jare rush hour bala Bombo Grace no so kung kaina kung traffic kag kung kadamo sang tao sa mga department stores kag mga supermarket buwas nga adlaw lauman pagid no nga dagsaon pagid ni.
Yes, pumujere, lauman tagay expect na daan at sa atong mga kulturan nga wala pa nakapangumpra, wala pa ka nakapakal sang ila, mga lulutuon, mga kinaladon, mga regalo kay pumujere, kalabanan ng Christmas party. Ano mo, bagong tuig mo. So kanina, ang pinakadamong media tawo ang sa mga public markets. Dapat diri sa public plaza sa syudad sa Bacolod. Bisan nga maulano nga tiyempo ha, wala gid siya kapawayan aton sa mga kauturan. Pero ang iban, last day sa ilang obra, no? Iban half day mo Jerry. Gani, no? May kilala kita, Bombo Grace. Last day of, last shift yan na sa sininga tuig, no? Kaya next year naman ko, no? Magabalik. Isa lang gali kadlaw. Yan, man mo Jerry. So, nakakahilid daw, pinagkita ko Jerry kay, ano ko na boss, last day ko na sa sign off na schedule. So, pangalagan naman ako sa kadahon. So sa aga ka naman makaupod, Bombo Grace, no? Sang aton nga mga kabombo. So sino ay ha, namubulo sa mga reporter panghapon, no? So bantayan na sa nga aton mga kabombo sa masunod nga tuig, Bombo Grace, 2 days from now. Yes, no? Sa bagong tuig, may mga changes na nga dahil mo, Jerry. Nga nagasug-alaw man, no? Sa itong mga kulturan, gina-remind man natin nga buwas nga adlaw magutok, hindi kita magpakampante, madamo mo Jerry, sa mga nagkakahanabo, no? Gamay na yung krimen nga just like ipagkawad. So, dapat maandamon kita. Kay ang iba niya, wala sang ginapaminsar, kundi ang ikalain sa sila nga mga kauturan or sikataw. So, dapat magandam maghalong kita kay gaulan pa na daan. So, Bombo Jere, makato kita sa Bombo Grace, balikan ta lang to Bombo Grace kay na ining ining sa sunog to bala sa mall. So, ano to siya Bombo Grace, may nahalitan to? So, kagina Bombo Jere, naglintad ang sunog sa SM, no? Sa SM Mall. So, ang location dito sa North Wing, no? Kag isa ka samgyup nga ano yung panawag, establishment, no? Tiniran gid sang kadamaan sa aton mga kauturan, especially mga kabataan, wala pa mo direct ni usulya mo sa mga kabataan. Ang pangalan sito Samgyup Masarap, no? So, tugtog sa karon, wala pa kita nakahibalo mo Chaire kung ano ang itunaan sang kalayo kay nagtawag diri si Sir Del Gaspi, no, ang Fire Marshal sa Bureau of Fire Protection Bacolod City. Wala pa establish kid ang investigator. So, pagkatapos na nila mo Chaire kuanta, no, kung makakuha pa kita sa sining gabi. Pero kay kagina, ang aton sining fire trucks, mo Chaire, ato sa reclamation area. So malapit lang siya sa North Wing, no? Kay nagabantay dito sang mga baligyan mara sa palupok. No? So pagkatabo sang sunog, dayo nag-response bumujere. Malapit lang gid. So kaluyan nga ara sila dayon kag wala asing may nahalitan, no? So balon ta bumujere ang tinunaan sila kag kagina. Grabe ang ila sila pang imos, pang clearing, kag especially bala nga lapit sa area sang Samgyup Masarap, majority kay siguro ang kalayo madako gid kay nakita pagina ang mga tubig bala nga ginapagwa nila nga puno to sa isa ka drum na do plastic siyang sanudlan, no, nga mataas-taas puno siguro madako-dako gid ang kalayo natuga. Ang nano ko bala Bombo Grace nga wala nag-andar gilayon ang sprinkler bala sining sa sulod sang kalan-an. Kay di ba may sprinkler na normally, no? Yes po Chaire. So posible na no ato lang sang information ang investigators sining sunog or fire incident nga natabo sa SM Mall. So Chaire, ang aton sining mga kauturan no kanina pagkatapos ito sang pag-clear sa area, nag-resume naman sa
pamakal pagsulod sa mga katawhan nga gusto ya magpamakal mo Jerry. Mm-mm. So, bumasyari makato kita sa syudad sang La Carlota kung sa diin may ara sang na-recover 102,000 pesos nga valor sang suspected shabu, no? Kag ang ini ginpatigayon sa sang drug by bust operation. So, ang nadakpan diri Bombo Chaire ang isa diri high value individual. Duwa na sila kabilog. So, ang ginakilala nga high value individual amo si John Michael Virgo. No? John Michael Virgo, nag-edad sang 30 anyos, kag residente sang Barangay RSB, La Carlota City. Ang isa amo si Nino Cabazag de Guzman. Kung Nino Cabazag, isa ni siya ka street level individual, nag-edad sang 32, kag-residente sang JM Basa Street, Barangay 1, Poblasyon, sa amuman nga syudad. Ang nakuha nga kabugaton sang illegal nga droga sa mga suspetsado ara sa 15 ka mga gramos, no? Kag ang iban pagid nga mga drug paraphernalias, just like abi sang disposable lighter, no? Unit Samsung keypad cellphone, isa ka sling bag, kag subong ara na sila bumojaire no sa kustodiya sa atong sining mga kapulisan dira sa La Carlota City Police Station. So Bombo Grace, ano gini sila no? Himas rehas gini sila dito gini sila sa prisuhan man New Year. Yes, bumojaire, naging agaw sila nga makasulod sa prisuhan. Wala pa bagong tuig, nakaingagaw pa sila. Bumojaire, ang atong sining mga kapulisan niya expecta nga magkapatigayon sa gihapon sa mga operations, no? Just like abi sa buwas, pwede pa. No, makaingagaw. So, mayroon pagkikitabo mo dyan violation naman Japon sa RA 9165, no? Droga sa gihapon. Ini natabo sa syudad sang Silay. Kag hindi ni siya drug by bust operation. Isa ni siya ka in flagrante delicto kung caught in the act pala, no, sa suspect. So, ang pangalan sa isang aton nga nadakpan mo si Rex Villacoher. Rex Villacoher, listed as street level individual, nag-edad sa 30 anyos, residente sang Barangay 3, Bacolod City. Nakapalabot sa Silay City para magbaligya sang illegal na droga, Momojaire. So, may ara sa nga pito ka mga heat seal transparent plastic sachets containing suspected shabu nga may kabugaton nga 7 ka mga gramos kag may valor nga 47,600 pesos kag may iban pa nga mga drug paraphernalia. So inisaba mo siya ang pagkakasuhan no sang section 5 kag section 15. So ari mo siya ang pahayag sa aton nga hepe sa Silay City Police Station nga si Police Lieutenant Colonel Robert Petate. Kagina, no? At around 12 noon, the recovered pieces of evidence are the following, no? 1 medium and 6 small sachets of suspected shabu in the position of the suspect, and with an estimated standard drug price of 47,600 or 7 grams of shabu, mga recovered items natin. So, ang suspect natin is now under the custody of the Silay Component City Police Station for proper disposition after drug test in crime laboratory office in Bacolod City, and the recovered pieces of evidence or the items suspected shabu in the turnover to the crime laboratory office in Bacolod City. Ang suspect na sir, nadakpan niya siya nga nagabagya or kung nagagamit? Nadakpan siya engage sa illegal na ano siya, section 11 at 15. Nagabaligya siya. Operatives. So,
So, may ara na siya, sir, previous case dara sa inyo kasi iban pa nga unit, ate. So far, gina-verify pa natin ang records ni nga tawo kay ang arrested persons from Bacolod City, Barangay 3, Bacolod City. Okay. So we are coordinating also to Bacolod City PNP na cover niya ang Barangay 3 kung may record ng mga tao dito. Yung tao niya. Mhm. Ano, sir, ang iyang obra maliban sa pagbaligya sa droga, abi? Though wala na siya recorded kung anong obra niya. Basta mo siguro ang English siya, mo ning ano niya, pag ano sa droga. Okay. Listed ano man niya siya, street level lang siya. Momo Jaire. So, amo to no, ang pahayag nagikan sa HEPES ang sila investigation. In line man no, sa atang nga pag-interview regarding sa sining violation ng jarigin dalata na lang no ang patabo kanina sang interment sang ila sining personnel no nga napatay sa sunog sang pinalikdan December 25, 2021 nga si Police Corporal Jobert Justanta Momo Jaire. So kanina sa udto 12 noon na lubong na ining si the late Corporal Jusanta Momo Jaire. So dito na sa Talisay City kag ang sila'y PNP ang naghatag man sang ina mensahe labi na gid ang hepe no nga si Lieutenant Colonel Robert Petate regarding sa pagkatao no kun sa pagserbisyo man abi pakabuhi sang iya sining personnel nga napatay. So mayara man sa nga 21 gun salute kag kalabanan gid no sa mga friends sang napatay nga pulis ara man kagina mga classmates upod sa obra, mga batchmates, mga himata kag iban pa no nga na-close sa biktima sa sunog. So, Momo Jaire, ang hepe sa nga sila PNP ang wala man no nagpabaya sa pamilya kag for sure gid nga ang pamilya sinisang ila sining personnel Momo Jaire ang matagaan man no sang financial assistance nga makabulig no, sa ila sining pagpangabuhi nga iya sila nasawa wala pa sing obra kag may duwa pa siya ka mga magadmay nga mga kabataan. So kagina naghatag sang eulogy ang pila ka mga close sa biktima nga si the late Corporal Jusanta. So Momo Jaire, matian taliwat ang tingog ni Police Lieutenant Colonel Robert Pitate. Kagina no at around 12 noon ginubong na ang si Corporal Jasanta sa Talisay City no. Tambungan man sa iya mga himata, immediate family niya, ang parents niya, mga utod niya, ang wife niya, duwa niya kabata, mga classmates niya from high school, college, and batchmates niya sa training sa PNP, and other family relatives nila and friends lamok man nag-attend dito despite na maulanon ang panahon. Around 12:30 natapos ang ceremony sa lubong. Kumiyara, sir, nga gamay lang din nga tawag eulogy kung anong in-offer sang sila PNP, sir? Yes, before naman nga ng normal na honor, full honor nga ginahatagan sa full honor sa sila PNP. May eulogy, messages na nagatag ng messages, and yours truly as the Chief of Police nagatag ng message para sa pamilya, relatives, and pertaining sa pagkatao sa Corporal Jasanta. Then yung burial rites ginhatag din nato ni sila with gun salute, yung flag na turn over natin sa mga asawa. Okay. Momo
Chaire, condolence sa gihapon no sa pamilya dya Santa kay unexpected din ang pagkadula sang ina sini na breadwinner no na si the late Gani mo Corporal medyo ah, subo man no ang Jacinta. pagsaulog bala sa nga New Year sa nga family di Santa kaya nadulaan sila sa pinalangga sa kabuhi. Yes, Bumbo Jaire. So, ang mahimo kasi ni is aton lang ipangamuyo no ang aton sa mga kapulisan nila Bumbo Jaire kay lapyo sila no sa tawag ba lang pagkatapos ang serbisyo magapauli sa ila balay kaupod man ang ila pamilya. Actually, before siya napatay, nagbanding pa na sila mo sang iyang pamilya, kaupod ang duhaya ka mga kabataan. Tapos, nabatian lang sa iyang asawa nga siya ang wala na tugas ang pagsunog. Amo gani Bombo Grace no. So ang atong mga kapulisan Bombo Grace ano man no nang wala man sila sa nga New Year kag Christmas nagapadayon gid bala sa pag-alerto man bala sa pag-monitor kag sa pagbantay agud masiguro nga hilway bala no safe ang komunidad sa mas kinanong okasyon. Yes, Bumojere. May ara lang iban nga may break gidya. Is like aming mga hepeta. Pero ang ila sining pag-monitor sa ilang area ara sa gihapon no kay kung may mag-abot din nga emergency o kung mga toward insidente ang mga kapulisan ang still alert no bisan nga naka-break sila kag ang iban ginahawar mo ka ano ni pugong sang katuyo basta maka-serbisyo lang sa aton sining nga mga kauturan. Okay. So mo may ara kita isa ka inspiring no nga balita nagikan naman niya sa Bitaw kung Bacolod Traffic Authority Office no nga under man sa pagpamuno sang Traffic Management Unit no kay Police Major Ruel Hulanag. So gingkwata siya sang statement diri kay pinasahi ini Omochaire no sa tion sang Paskwa kag until now. So Omochaire ang ini nga tikang is first time nga natabo diri sa syudad sang Bacolod no nga may mag-violate nga jeepney driver di kadtuan kag istoryahon no ma-surprise lang ang mga drivers nga tagaan sila gali sang Paskwa kag tsansa no imbes na kuan sang lisensya di amo nang ginhimo sa aton sa mga officers kay intindihan man no sang mga opisyalista nga tuman ka pigado kag hindi malikawan nga magalabag bala magalapas sang pagsulundan ang aton sini nga mga jeepney drivers no kay amo na bala no kadamo sang mga ginaproblema sa subong tion no sa aton nga kabuhi nga may mga pandemic pati hina ang kita sa pagbiyahe so amo ning bulig man lang or bulig man sang aton sini nga mga officers sa aton mga jeepney driver. So ang mga pasahero kay Bombo Jaire no ang panawag naga-admire man sa ginhimo nila kay mga pasahero bala Bombo Jaire once nga manakpan ang driver sang jeep nagakaluoy na sila kag ginakaakig nila sa mga nagapangnakop. So kagina kung sang December 25 na-inspire sila no nagamba pa sila gani nga kami wala kay Paskwa. Okay, O pala ang or sa naligad. So kaya nila dakpon sila. Oo. So, amo ni kagina or sang nanigal mo siya nga December 25, amo ning pinakasako kid nung pagpangatagay sang Paskwa. So, kalabanan nga mga violations na makomit sa aton mga drivers ang wala balaga seatbelt, no? Wala sang proper uniform or pagsuksok wala sang mga proper nga bayo kung magpasada o kung magbiyahe kung syari iba nakatsinilas lang nakaluab so ginaparahan na sila kag ginasaway no kag ang iba niya may ginahimo siya na dak ng mga violations so
ari kadamo sa mga natahaga nila, no? Tama ko gani, ano ni, ma-commit ni violation para makabato ng Pasko. Doon nag-joke ako, pero ano ini nang very surprisingly sa ton sa mga drivers, no? Kag ang ila sini nga tikango jari hindi lang para sa mga jeepney drivers kundi para man sa mga motorcycle drivers combo gyre. So ang ila nga ginahatag mera sang bugas ka grocery goods, no? Makadugang man sa pag ano bala pag celebrar sang Pasko kag sa pagsukara sa mga tuig nga wala ginakulang ang aton sa mga katuran, especially ang aton mga drivers. Pumadara madianta ang pahayag, no, sang head sa TMI nga si Police Major Ruel Polanag. Yes, ma'am, no. Mayong gabi, ma'am, sa imo, kung sa taga-palamante mo, no. Ina siya nga initiative na mo, no, pag amon na siya nga gina tutukan sang last, wherein nga nagasilibrar kita sa aton nga Pasko, no, sa December 25. So, nag-initiate kami sa amon nga, kung nga, manakop kami sang drivers, nga may mga violations, wherein nga, instead nga, dakpon sila naton i-convert naton sa ang ilang violations, so i-paskuhan sila naton, no, sa tiyon sa nga aton nga December 25. Nadadakpan na niya mo pag-atag isang Pasko. So ang ginabaya kuno ang ginaparahan namon kaga amon nga nakita nga may mga violations. So amon nga amon ginapaskuhan. Mga drivers naton nagkumpiyansa sila, no. Oo. Kahit siyempre adlaw sang Pasko, December 25, wala na yung may kapanakop na mga aton nga mga personnel, no. Oo. Pero na-surprise sila sa ginbuhat namon. Wherein nga dakpon sila, then paskuhan sila namon. Wow, oo. So ano man ang mostly nga mga violation ang makomit sa mga drivers ta? Actually, ma'am, no, ang aton mga drivers na comply gid na sila, may driver's license sila. So mga minor offense lang na aton nga makita, no, naga-chinela sila, naga-shorts, ang iba naga-sando, ang iba wala naga-seatbelt, no. May ara kita sa city ordinance, rin nga dapat may basurahan kita nga aton nga na salakyan, no, kay para nga hindi maglapta kung may ara gid man basura nga ihaboy. So mostly amogil man na, pero ang tanan nga na friend ang mga drivers is may ara gid sila driver's license. Pagkatapos ang Pasko, sir, wala ni isang may nasunod nga ano na gintagaan Pasko. Actually, ma'am, no, nag-initiate kami sang December 29 bala na nanakop naman kami sa tricycle, no. Tricycle naman nato na nagaparking naman sa mga terminals nila. Oo. Agamo naman ang gintagaan naton sang Pasko. Wow. Okay. So first time ini nga tuig nga mo nang ginbuhat sang inyong pamunuan, sir. Yes, ma'am, no. Actually, this is the first time sa history sang bitaw, no, nga nanakop ang aton nga Bacolod Traffic Authority Office nga ang mga drivers siya instead nga issuean sang citation ticket in paskuhan sila naton sang bugas kag assorted groceries. So, sa pagkatapos, sir, sa inyong nga pamasko, kamusta ang balik, ang response ni sa ginimo nyo nga tikam, sir? Nabuhinan bala ang mga nag-violate? So actually, ma'am, no, ang ginambal ko sa ila ang aton nga sa aton nga sa traffic, no. Traffic is everybody's concern. So may mga nalipay nga mga pasahero, instead nga actually ang una-una gid nga nakita namon sa pasahero, no. Daw gainit sila, nangalainan sila sa amon kay bisan Pasko nagapanakop kami. So paghatag namon sang Pasko, so iban nga pasahero, no, nagahambal man nga kami, sir, wala kami Pasko. Kaya ang ginarason namon, drive ka mo kay Paskuhan ka mo. Oo. Sir, lastly, mensahe ta sa aton nga mga jeepney drivers, no, kag ang iban pa nga pasada. Yes, ma'am, no, mensahe ko sa aton nga mga
padalagan sa dalan, which is nga mabulag tuig na kita. By next 2022 na kita. So mostly kung may mga okasyon, may mga disgrasya, it's because ng kisa makahubog na to, makainom na tano, i-avoid na naton nga mag-inom kitang tomat nga mabiyahe pa kita kay para ma-avoid ng disgrasya kaga magatubang kita sa 2022 wala sa vlog sa lawas. Momo Jaire. So, stand corrected, no? Tricycle drivers, no? Ang gintagaan naman nila sang Paskwa sang December 29. So kanami gid Bombo Grace no nga initiative mo bala at least makabulig-bulig man ini sa aton nga mga drivers kag dumadula man Bombo Grace ining negative bala nga image man bala no sa mga bitaw kay kadamo sa mga nagalikaw bala kada may bitaw no. Yes, Bumujay. Diridaan no, sa public plaza bala, sa palibot sa nilidamo dari mga beto officer, sa public markets, sa mga intersection, no, parang na atiniran sang heavy traffic, hindi kinaya sila madula. Tingnan ng mga drivers nga sa presensya pa lang, ma-remind na sila Bumujay, no, nga hindi gid maglapas sa mga kasubuan sa trapiko. So Bombo Grace, kamusta dira sa karon ang sitwasyon sa syudad sa Bacolod? So ay Bombo Jaire, nagadutay na ang mga katauhan no nga nagalabay diri. Kay papunit naman ang mga kauturan ta. Ang iban halin sa obrahan, ang iban halin siguro sa mga paglagaw, no, pagbakal man sa ilang mga kinahanglanon para buwas nga adlaw. Pero may reading nga mga balikyaan po mo siya ang still no still on kag mayroon naman niya nga naghimos na ako nakapanirado na sa buwas naman padayon nun aga pa no kabe patani nga ang iban hindi na magpauliki kay tuman buwas ang traffic nato nga gina expect na daan. Sige Bombo Grace, madamo gid nga salamat. Yes, Bombo Jaire, amo ng mga balita nga nagikan sa patrol ini si Bombo Grace Lynn Lobato nag-report para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Madamo gid nga salamat kay Bombo Grace Lynn Lobaton sa mga balita nga natipon sang patrol. 21 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 ang gabi. Ginakulabos na kita sang oras mga kabombo. Madamo gid nga salamat sa pagupod sa amon nga gabi sa mga nagapamati sa 630 kHz. Subong man sa mga nagatutok no sa aton nga Facebook Live kaya Cardiff Delgado, kay Ma'am Anili, kaya Diana Rose sa Pelengon, kay Sir Roland Canson, maayong gabi. Kaga magakita ay kita sa masunod naman nga tuig mga kabombo. Magabalik luwat mo sa aga ang Bombo Radyo para sa aton nga mga public affairs program. Iniinyo nangin kaupod, Bombo Jaire de los Reyes para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station Owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines.
DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician, with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS,